Sa napulo ta nga pagpakasala, may napulo kag isa ang Ginoo sa pagpasaylo sa aton. Apang aton dumdumon mga kauturan nga sa tagsa naton kapag pakasala, may konsekwensya kita nga mag-aagom. Bisan kita mapasaylo pa sang Ginoo. Isa ini sang aton matun-an nga mga insights sa sini nga semana. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kung pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batika, kaginig na dala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church, Media Ministry Department, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunsong nga host. Kag sa siningation, ako mga kauturan nagapasalamat nga rin naman ng isa sa aton Batikan nga mga magtutudlo diri sa aton School of Theology, wala sang liwan si Pastor Rafael J. Carado. Siya ang in charge sang aton Old Testament Studies diri sa School of Theology kag sa Cross Cultural Studies as well sang aton departamento sa School of Theology. Mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man sa imo pastor kag sa tanan naton nga mga nagasubaybay sa sini nga programa. Dito ako sa Antique, madamo gid ang nagasubaybay galit dito pastor sa sining Ilonggo version sang aton leksyon. Yeah, kagaton nina Pastor pasalamatan. Damo na sang aton mga viewers, sang aton mga subscriber, aton mga followers pastor sa Facebook kag sa YouTube. Kag kita pastor nagapasalamat sina sa ila. Pastor, sa hindi pa kita magpangamuyo kag magbasa sa aton sadsaran nga teksto, aton anay itamyawon ang aton mga kauturan dira sa may Capiz, sa Boracay, sa Antique, sa Iloilo, sa Guimaras, sa Aklan. Kagaton mga kauturan pastor sa Southern Mindanao, sa may Coronadal City, sa Dajangas, General Santos City, sa South Cotabato, Sarangani, North Cotabato, Sultan Kudarat, kag bisan pa sa Maguindanao. Kagaton mga kauturan nga mga Ilonggo sa Davao, sa Bukidnon, sa Cagayan de Oro, aton mga kauturan sa nga mga Ilonggo speaking sa Samar, sa Biliran, sa may Leyte, sa may Masbate, sa Romblon, sa Palawan, kagbisan pa sa Mindoro. Aton mga kauturan, labi na gid diri sa Negros Occidental, kag sa Negros Oriental. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga pagtuon. Upod man sa aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Ari na kita subong sa leksyon 7, Pastor. Yes. Our forgiving God. Ang aton mapasinan siyahon nga Ginoo. Apang sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto, ako na pangabayon si Pastor Carado sa pagduko sa aton ulo sa pagpangamuyo. Magapangamuyo kita. Amay nga langit nun, yara ikaw sa kaitasan sa mga langit, amon ginatugyan sa imo amay ang amon nga pagtuon subong. Kabay pa nga imo kami tuytuyan, samtang kami tuki sang mga pulong nga imo gin aman para sa amon sa subong nga semana. Nga ini maghatag sa amon sing amon kalanon kada adlaw kag kami mahimo nga healthy sa among espirituhanon nga kinabuhi. Kabay pa amay nga imo kami giyahan lang tanan nga nagapamati samtang kami mamati man sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat gid Pastor Rafi sang imo matahom nga pangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa mga Hulubaton Kapitulo 28, versikulo 13, nga nagasiling sa hiligaynon, ang nagatabon sang iya mga paglalis, hindi mag-uswag. Apang ang bisan sino
nga magatuad kag magabiya magaagom sing kaloy ang Dios magapakamayo sa aton sadsaran nga teksto. Pastor, ari na kita sa leksyon 7. Mhm. Okay. Yes. Our forgiving God. Sa nagligad nga si Mana Pastor, aton ginatunan nga naghimo sila sang mga pagsaad, mga pagtuad, kag mga pag review sang ilang mga kalapasan. Yes. And then nag-inaugurar sila sang pagkatapos na sang paghimo sang templo kag sang pader sang wall sang Jerusalem. But in their celebration ila ginuuna gid pastor ang mga pagpangamuyo, Yeah. ang fasting and prayer. Kag ato na to ang kanami. Okay. And then they were having soul searching sang ilang mga kalapasan. Mm. Okay. Karon pastor aton tunan ini nga semana nga makita naton kung paano sila ginpasaylo sa Ginoo. Nga despite they have offended God, despite they have disobeyed God, yet God have forgiven them. And then nakita ginila kung paano ang Ginoo, ang batasan sang Ginoo nga mapisinasansyahon, mapasayluhon nga klase sang Ginoo. Yes, pastor. Ang imo da nga mga insight nga hatag. So diri sa introduction no, Pastor, Yeah. aton makita diri no mga kautoran nga pagkatapos sang selebrasyon sang ginatawag nga fiesta sang tabernakulo Yep. o kon gitawag ini sukot sa Sa Hebrew. Hebrew. Nagkaga siling pa sang Nehemiah kapitulo 8 bersikulo 17 nga may ara gid sila tama kadako nga kasadya sang ilang pagselebrar. Kag bali natapos ini gid selebrar nila ini sang 7 ka adlaw. Kag amo na ini dayon ikawalong adlaw nagbalik na sila sang tawag nila nga fasting o kag pagpangamuyo kag pangayo sang kapasaylohan sang ilang mga kasaypanan. Saypanan, oo. No? Kag ako nakita diri pastor ang order Yes. sang events nga ginhimo sang mga Israelites or sang Dios nga nagkinalipay anay and then nagkasadya anay and then nagpangayo sang Kapasayloan. kapasayloan. Mm-mm. So ano ayan ang significance ini, Yep. no? And that's correct. Oo. Oo. Nga sa tapos ang pagpangasadya because they were rejoicing yes. sa ilang accomplishment. Mhm. Nga despite pastor nga grabe to ang mga opposition. Yeah. Grabe ang mga pagpamatok sa mga katawhan sa sang wall sang Jerusalem, yet they were successful. Kagato na hibalaan pastor nga within 5 to 52 days natapos nila despite of the opposition. So they have the reason to rejoice. Oo. Yes. So ari na kita pastor diri sa aton nga leksyon Our Forgiving God in which ang ila gid una nga ginhimo after sa pastor sa ilang celebration nag-fasting and prayer sila and nag-worship sila sa Ginoo trying to acknowledge the sovereignty of God. Yeah. Yes. May isa ko di pastor nga ang una gid ri pastor kay ari na kita sa kapitulo 9 Oh, kapitulo sang 9. Nehemiah. Sunod nga semana ang bilog nga kapitulo 10 ang aton nga tunan. Ang una gid ri pastor sa Nehemiah 9:1-3 nga ila gin separar ang ila ko galingon sa mga hindi tumuloo o kon sa mga foreigners. Nagpain. Yes, nagpain sila. Oo. With the reason nga wala labot ya ang mga foreigners sang ilang nga mga kasaypanan kag sang ilang mga kakulian sa nagligad nga panahon. Yes. Why pastor?
masiling naton nga wala labot iya ang mga foreigners o kun ang mga dumulong sinang ilang nga mga kasaypanan sa nagligad. Sa sina nga kapanahonan. Sina nga kapanahonan. Tungod ina pastor sang ilang sa theology bala nga sila nagapati nga sila nakahimo sang may giginhimo nga pakigsaad Oo. no. Didto sa halin pa sa panahon ni Moses Ni kay Moses. ang ilang ginatry diri connect sang ilang nga mga celebration diri halin pa sa kapanahonan ni Moses. Ni Moses. So ginatry nila connect ang history. So makita nila nga sila amo ang nakahibalo. Yeah. Kay sila man ang nakahibalo sang kamatuoran kag sila man ang kun sa English pa depository of truth. Yes. So sila ang magapangayo sang kapasayloan. Yeah. Kay kung imuton-an O pastor kung sila ang responsibilidad. Yes. Ila responsibilidad. kung tunan nimo ang ginhambal ni Pablo nga kung wala kasing kahibalo sa kasuguan, Yep. wala man ka kahibalo sang sala. Sansala. So naturalmente kay sila man ang nakahibalo Yep. sang kamatuoran, so sila ang nakahibalo nga kinanglan man nila sang kapasayloan. Yeah. Kanami isang punto mo, Pastor. Sa English nga tawag ina, nga we will be judged according to the light we receive. Mhm. Oo. Yes. Ti ang mga foreigners siya, way nakabaluyas ang Ginoo. Mhm. Way nakabaluyas ang kamatuoran. So, daw hindi manami nga sukton sila sang wala nila nahibalaan. Yes, Even though nga may ara kita nga maxim o kon mga say nga ignorance of the law excuses no one. Oo. But iniya sa theological implication, may ara kita nga pagtudlo nga we will not be judged sa mga wala ta nahibalan. That's why we need to tell everybody agud to nga hindi kita mabasol sang Ginoo nga wala kita naghambal sa ila nga they remain to be innocent. Yes. So in this case, during the time nga nag-fasting sila, nagpasa sila, ginseparar nila ang ilang kagalingon. Nehemiah required them to separate themselves from the unbelievers. Oo. Because the unbelievers has nothing to do with the trespasses Yes. sa ilang mga kalapasan kag sa ilang mga kasalanan sang una. So, they assume the full responsibility Yes. of their deeds. Kag bisan pa gani pastor sa aton leksyon may naghambal man diri nga wala gani nila ginbasol ang ilang nga mga ginikanan. Wala. Sang nagligad nga Yes. mga kapanahunan ang mga kasalanan sang ilang ginikanan. Even though nga ang kasalanan sang ilang mga ginikanan sang una sila ang sila ang nag-harvest, sila ang nag-ani sang mga kapaltahan kag sa mga konsekwensya Yes. sa mga sala sang ilang ginikanan. Yet they did not blame their parents. Yes, pastor. Sakto na pastor no nga wala nila ginbasol ang ilang mga ginikanan. Pero gin-recount lang nila. Yes. Gina-recount nila kay isa sa mga rason pastor nga ang post-exilic bala Oo. nga mga tao nga nagbalik alin sa Babylonia. Yes. Sa sina nga kapanahonan medyo daw naghimo gid sila sang isa kadako nga pakigsaad sa ila Yeah. kogalingon nga kinanglan hindi na maliwat. Yeah. Kinanglan hindi na maliwat kay nga ang rason nga ang nahitabo ni sa aton nga kinabuhi na exile kita sa Babylon tungod kay aton ginsalikway ang mga pagtulunan sang Dios. Yeah. So, bali, takto na nga, wala nila ginbasol, pero isa ka to ka lesson, nga Lesson. pag-recount Oo. sang ila nga, hindi naliwat, ini may tabo sa ila nga kapanahonan. That's correct, pastor. Kanami na sa imong nga punto nga ila ginusisa, okay. Kag ang isa pan ka punto, pastor, nga ako madugang nga there's no use of blaming. Yeah. Oh, wala na pulos ang pag-blame pa sang nagligad. Hindi na, you cannot return back the past. Yes. So, ang ila na lang is start right now. Mhm. Yeah, start the new right now because there is no use. Oo, nga imo patuya sukit-sukiton to magligad nga hindi man imo tumabalik na. Sakto, ang sakto. patay hindi na nimo mabuhi pa. Oo, so what is right now, start a new life. Ang mababal nila, Pastor, learn from the past but Yeah. do not depend on it.
Okay. na Handa ka namin man sila. Yeah. Oo. Yeah. Okay. And then, Pastor, they spend even 1/4 of a day Yes. of just reading the Torah. Yeah. Sa ligad nga si Mana, ato na hambalaan nga may repetition sila, Pastor. Gina-repeat nila, ginabalik-balik nila, sulit-sulit nila for the idea nga hindi gid nila gusto nga malipatan. That's why ginabalik-balik nila so that mabutang gid sa memory ang pagbasa sang Torah, ang pagbasa sang Napulo kasugo. Mm-mm. And then ini pastorya ang kanami lang diri pastor sa atong eleksyon subong kay they are doing it corporately. Yes. Hindi kay individual. Mm. Yeah. So as a nation, as a group of people who went back, who came back from Babylon, ang tawag nimo nga post-exilic group. Okay, hindi kay individual, but Yes. they group themselves. Oh, okay. They group themselves in celebration, they group themselves in also recounting the past, and they group themselves in promising God of what they will be doing for the sake of God's promises. Yeah. Ah, tap tungod siguro pastor number 1, kung imo lantawon ang konteksto sang ilang kinabuhi pagbalik nila. More than 100 years sila sa exile. Yeah. Almost 2 years siguro nga ara sila sa Babylon bala. Nga wala sila basa-basa, wala man sila pamati sang kasuguan. Mm-mm. Ato makita nga siyempre sa to nga panahon scroll by scroll ang kasuguan. Remember ko pastor ang time bala nga ginhambal nga history sa Great Controversy. Nga sa dira nga after pamatay ang mga tao nga nagabasa sa Biblia during Dark Ages. Katong medyo pa tapos na ang Dark Ages, may mga isog nga mga batanon nga nanaog halin sa bukid. Ang ila ginhimo tungod kay bawal man magdala sa Biblia, ang ila ginhimo ginakapi nila ang portion sang Bible sa likod sang ila jacket, sa sulod sang ila jacket, kag suksukon nila na pag-abot sa syudad, kung makakita sila sang tao nga interesado sa Biblia, ila na bukladon corporately Yes. sa lamisa. Sa lamis. Ang punto ko, pastor, is ang kagutom Oo. sang pulong sang Dios Yep. ari diri. Yeah. No? Pero ang ambal sa tong leksyon nga ang pagpangayo sang kapasaylohan, ang soro, paghimo ang pagkasubo sa aton sala, kinanglan man ini nagamasi sa pulong sang Dios. Yeah. Nga kinanglan updan sang pagtuon sang balaan nga kasulatan, pastor. Yep. Kay madamo subong ang himo man sini, pastor eh. Damo man subong ang nagahimo sini, galing lang instead nga ang pulong sang Dios ang naging sentro, emotional Yeah. emotion ba? Emotion. Damo man subong ang mga revivalist. Yeah. Mo makita nimo sa YouTube, damo Yes. kayo ang revivalist. Pero they are more on emotion rather than The word. founding that Yeah. revival and reformation in the Word of God. Yeah. And that's correct, Pastor. Kanami sa Yeah. imong nga punto nga kadamo subong sa mga revivalist. Yeah. Kadamo subong sa nagahilibi, Pastor. Mm. Pero ang punto lang, ang kaalam, ang pulong sa Ginoo, wala gid masalsal. It was just touching the heart, Yeah. but not necessarily the mind. Ang knowledge nga. Ang ila ginhimo, Pastor, sa naligang simana, they keep on repeating and repeating. Repeating. Okay. Kaya ang imo nga word kay nang gamit ka nami na namian ko gutom. Oo. Because almost more or less 100 years nga wala na sila kabasa sa Biblia. And even some of them could not even understand kay ang Biblia ginsulat sa Hebrew and they were speaking Aramaic dito ya sa captivity sa Babylon kag sa Medo Persia. And then pagbalik nila gutom sila. Uhaw sila sang pulong sang Ginoo. That's why they keep on repeating and repeating and repeating. So pastor, ang punto diri true revival is not necessarily on the heart.
Yeah. Hindi diri ang tama. But on the Word of God. Mhm. Keeping the Word of God. Reading the Word of God. Amen. Because aton matunan dugay-dugay pastor nga every time we read the Bible, we are listening to God's message. Yes. Oo. Ang sa panahon kay ti ang Biblia ya mensahe sang Ginoo, pulong sang Ginoo na nga ginsulat in human form. Yes. Yeah, pastor. Imo man mabasa pastor, may emotion man sila kay ti ari diri sa aton leksyon, di may ara sila gitawag nga sorrow, may ara man sila wept, nagahibi man sila, nagahibi man may sila. emotion. Yeah. Pero emotion alone without the word of God Yeah. is Is not enough. not a true revival. Yeah. And I that's correct. Not enough, but it is not a true revival. Yes. Because a true revival comes from the Word of God. Yeah. Amo gina pastor. Nga, makumpara nato ng aton kogling. Okay. Kadto kita, pastor, diri. Nga, sa beginning of prayer, ang kanami di pastor, sa ilay nga pag-ano ni, kay ilagid ginuna kung sino ang Ginoo. The name of God. Yes. Okay. So, ang ngalan sang Ginoo, pastor, Elohim, Yahweh, Adonai, powerful God, omnipotent God, so forth and on. Na ilang agin una ang adoration sa aton nga ABC of of prayer, okay? Ang acts na siya, ang Acts. CTS. So ginuna ginila adore, ginuna ginila dayaw ang Ginoo sa kanami kag sa kalulot kag sa pagpasaylo sang Ginoo kag sa iya nga being a creator, a preserver, daw tatlo ni pastor ano ni Promise and then, keeper. Promise keeper, a covenant keeper. Yes. Pastor, can you explain a little bit about this God being the creator, the preserver, and a covenant keeper? Oo. So amo gini ang tikay ang aton leksyon nagambal nga part na ni siya sang prayer. Yeah. So beginning of prayer amo na nga bisan gani sa prayer nga gintudlo ni Jesus Christ sa iya nga mga disciples, nagsugod gid siya sa Our Father, amay namon kag who art in heaven. who art in heaven. Pero ang ako nakita diri pastor nga ang kinanglan bala sa sina nga kapanahunan sa pagbalik nila sa exile pastor. Nga ang kinanglan i-address gid nila kag ipagawas gid nila kung ano nga Dios kag sino nga Dios ang ila nga ginaalagad. Kag ari gina-emphasize gid nga ang ila ginaalagad ang creator God. Yeah. Ang preserver God. Yeah. Ini tungod man sa konteksto mga kauturan nga sa ila nga palibot madamo sa mga tao man nga nagasimba. Okay. Pero ang ila nga ginasimba ang mga Diyos nga mga tinuga imbes ang Diyos nga amo ang nagtuga. Okay. So, sa aton man nga pagtuo siguro pastor, sa aton man nga mga Kristohanon, labi na gid sa sining ulahi kay diri sa last nga part sa aton leksyon may pamangkot diri nga kinanglan naton kuno nga emphasize nga ang aton Dios manunuga. Kay para sa akon pastor, sining ulahi nga mga adlaw, same issues. Yeah. You know, people serve different kinds of gods, no, nagkalain-lain nga mga Dios. Pero isa lang gid ka Dios ang Dapat. kinanglan nga simbahon kag alagadon sang tao, which is amo nang ginpakilala man sa Bugna kapitulo 14 bersikulo 6 kag 7 ang Dios nga nagtuga sang langit kag sang duta. Yeah. Kanami pastor sang punto mo nga kadamo sa mga tao nga simba sa mga Dios. Nga ini nga mga Dios wala na kahimo something good sa mga tao. Oo. Ang ini nga Dios pirmi lang ginaalagad. Oo. Wala iya in return, wala iya naghatag. Wala sang nahimo nga Dios. Oo. Na one-way traffic lang pastor. Ikaw lang iya mahatag permi na ilagin emphasize nga ini nga Dios siya is a God who created, who have given us all our needs, nagpreserbar sang aton kabuhi, kag nagpreserbar sang aton kinahanglanon, kag ini nga Dios, Promise keeper. promise keeper nga, hindi malipat sang iyang mga saad, malipat lang ang tao, Yes. ang iniya nga Dios, hindi malipat. So, ginkumparar nila sa mga Dios, sa mga iban nga mga nasyon, nga gapungko lang, wala gagiyo,
may mata nga hindi makakita, may ilong nga hindi Yes. ginhawa, may baba nga hindi makahambal, may kamot nga hindi makagiyo. Yes. That's how they compared their God compared to the other gods. Yeah. Kaysa sinaabi nga panahon, Pastor, daw kung sino nga Diyos ang daw bala, away sa mga Yeah. ang away hindi lang between people pero away sino gamhanan bala imo Diyos. Yes. Amo na bala. So amo na nga ang ari diri kung imo basahon diri nga sa dira nga nagtabok sila sa dagat nga mapula pag-abot nila do naghimo ang Diyos sang iya nga pangalan nga nagtatak sa history sa mga Israelites hangtod bisan gani sa sini nga kapanahon na Yeah. hindi ginila malipatan. Kag another one pagid pastor Oo. nga kalabanan sini sa ila nga nagbalik halin dito sa dito nagkalataw pastor sa exile Yes, period. yes. Dito na tao sa Babylon, dito na tao sa Medo Persia. And then the first time they came to Jerusalem. Yes. Yeah, kag sa imo kay nang hinambal uhaw kag gutom sila. Kag Nehemiah and the rest of the leaders emphasize to this new generation what kind of God we are serving. A God. That's why wala pastor, ang ilang ginhimo nga Tama na. ilang Tama. ginpakilala ang Dios pinagi sa pagbasa. Ginbasa nila nga suno sa kasulatan amo ni nga klase sa Sa Dios Ginoo. kag aton gid ma-experience yan. Kaya dito sa Babylon lain Wala nga Diyos malain mo. man to nga Dios. Lain Oo. to gina Diyos ang ibang surog eskwela bala sa eskwelahan lain Yeah. nga Diyos Lain nga ang Diyos, oo. tawag mag-ampo sila lain nga Diyos ang Yeah. una-una lain nga ngalan sang Diyos ang ginasambit. So are nami gid kay gin-emphasize gid ni Nehemiah. Yeah. And then another one pastor, the next is confession. Okay. Nga ila gin kumparar ang ila kaugalingon sa Dios. Nga ang Dios faithful, forgiving, ikumparar sa ilang unfaithfulness. Yes. Nga sa ilang hindi pagkamatutom, yet God is still faithful. Oo. Nga ang na-captivity sila, nga ang naulipon sila, it is because of their unfaithfulness. Not because of the part of God Yes. nga nalipat ng Ginoo. But ara ang sayop sa ila nga hindi ula nila matuman ang ilang share in that kind of agreement or covenant nga ginhimo nila sa ilang mga ginikanan ni Abraham, ni Moses, kag sang panahon ni David nga mga covenant o kon mga agreement nga ila nga ginhimo pakigsaad sa Ginoo. Kag many times pastor kung imo basahon nga mahambal lang gid sa mga Israelinhon nga kilala nila ang Dios kung ini tanan nga mga characteristics sang Dios. Creator, preserver, promise keeper, ila ini ma-experiensyahan sa ilang kinabuhi. Yep. Kay kung imo basahon sa Judges mga hukom 2 bersikulo 10 ang mga batanon ang bagong henerasyon waay nakakilala sa Dios. Actually nakabalo sila sa ngalan sa Dios. Pero wala nila na experiensyahan Yeah. kung ano ining kinaiya sang Dios nga gina-describe sumala sa kasuguan kag sa balaan nga And kasulatan. that's correct, Pastor. Yeah. Nehemiah would like to let the new generation experience. Okay. Sang na-experience yan nila sang una nga mga panahon Yes. kung paano ang Diyos nagtatap sa ila. Yes. In which ini nga mga new generation have not experienced yet. Kanami, Yes. Pastor, Yes. nga punto. Okay. Isa din sa ilang mga kasalanan, Pastor, ang pagbaton sang mga gift halin sa Ginoo. Ila na recount nga they were more on the gift rather than on the giver. Yes. That's why nga nagkaon sila, nagpakabusog sila, okay, na to the extent nga nalipat na sila sang giver instead of giver nga naghatag sina nga mga blessing sa ila. Okay. Yes. So isa man isang punto nga na gin-record ni Nehemiah. Yeah. Kag ari diri pastor, ara na ta sa Wednesday no. Yeah. Nga duha diri ang baligiya ang kasuguan kag ang mga propeta. Nga dali lang nga amo ang ginasalikway ba
Mm-mm. Oh, sa sina nga mga kapanahonan. In lieu or ginakambyo nila sang ginambal mo nga mga kalipay kag pagkamaayo nga ilang madawat sa Ginoo. Kag I like that point nga ginambal diri sa atong leksyon, pastor, nga hindi gali gid ang butang sa kalibutan amo ang makahatag gid sang Kalipayan. kalipay. Kag sometimes kita nga mga tao gahandom kita nga makaangkot kita sini para malipay ta. Yeah. Pero actually in opposite, hindi gali ni amo ang maghatag sa aton sang kalipay. Pero hindi silibot sing ganon nga hindi nimo Kinanglan. kinanglanon. Oo. Ang punto lang gid sang aton leksyon nga sa dira nga nagadawat kita, pastor, nagadawat kita sang padalangin, hindi gid naton lipatan ang naghatag sini. Yeah. Oo. Kay para nga mabalance gid, no? Kay ang aton leksyon naga pahinumdum gid sa aton nga usually malimtan gid naton, malipatan gid naton acknowledge ang giver. Giver. Oo. Yeah. Kanami man, pastor, sa imo nga punto, nga ang tao, pastor, wala satisfaction. Yes. May handom kita, oo, pero bisan ano nang kadako nga mga panalangin, mga pagpakaway na baton ta sa Ginoo, still we wish some more and more. Kag wala kabulusgan ang tao. Kag ini isa ka trap, pastor. Isa ini ka stumbling block nga ginhambal ni Nehemiah sa ilang pagpakigsaad sa Ginoo. Okay. So, ang mga propeta nag-remind sa ila nga dapat kita, because ang kalipayan, pastor, is not only on the gift. Yeah. Oo. Pero bisan anhon ta, hindi kita gyapon mas satisfied. Kag dungagan ko lang gamay gid, pastor. Kag maangkon lang naton ina nga kalipay. Again, kung hindi naton isalikway ang kasuguan nga ginhatag sang Dios. Yes. Kag ang mga propeta nga amo ang gingamit sang Dios, kay I believe kag sa aton man nga mga kauturan, I believe nga even in this last days sa sini nga kapanahonan sa aton nga panahon, may ara gyapon nga propeta nga ginagamit sang Dios nga amo ang maggiya sang iya nga iglesia sa sining ulahi nga mga adlaw. Yeah. Okay, pastor. Ari na kita sa last part, pastor. Thanksgiving and supplication. Okay. Ato kay na adoration, the name of God, and then confession, and then nangayo ari na karon ang praises o thanksgiving, and then petition or supplication, pastor. Ang isa di, pastor, kapunto lang akon because ilang ginkabig, pastor, ang ilang kagalingon as servants. Yeah. Yeah. Ining covenant, next week, tuntunan, pastor, ang madalom-dalom bahin sa covenant o kon sa pagigsaad. Nagpakigsaad sila sa Ginoo. Okay. And then, ini nga pagigsaad is between the master and the servant. Daw amuna ang klase sang ideya sang covenant. Nga, Lord, you are our master, our Lord, and we would like to promise and make a covenant with you as your servant. Ang punto di, pastor, sang word nga servant, nga di ilang ginkabig ilang kagalingon nga servant. Ang servant, pastor, is just simply obedience lang ginaya. Oo. Obey lang ginaya nga obey. Yes. No question. Military bala, pastor, obey before you complain. Yes. Amo na siya ang mentality sining mga katawan during Nehemiah's time nga nagpakigsaad sila with that kind of mind nga they have to obey Yes, as servants. Yes. Yep. Kag ari diri, pastor, gin classify nga ang servanthood between God kag ang iyang mga tao lain kay sa concept, sang tawhanon nga concept. Kay ari diri kinanglan amo to kagay na nga serbisyuhan mo balik ang imong agalon. Serbisyuhan mo. Pero ari, pastor, ginaambal sang aton diri nga leksyon nga ang between sa Ginoo naman is although servant ka sa Ginoo, pero wala iya ang Ginoo naga-demand nga
ibalik mo sa iya. No? I mean, sa dalom-dalom nga pag-istorya, Wala bisan ano pa ang buhaton naton, no? Hindi naton ma-vindicate ang words na pastor ang Ginoo. I mean, we cannot wala nagapangita ang Ginoo sina. Ang gugma sang Dios wala kupas. Yeah. Ang iya grasya way kupas nga naga-demand in return. Hindi siya self-serving. Yes. Oo. Nga ang iya lang sa sa aton nga duha pastor may agreement kita. Ang ako na niya ginahuna nakon, way ko ginahuna sa imo. Nga ano lang ang makuha nakon sa imo. Hindi na iya mo ang mentality sang Ginoo. Yes. What is in the mind of God is for your good, not even for the good of God. Oo. Ang human covenant pastor, human agreement is ang akon lang niya kung anong nami sa akon amo lang na akong ginahuna. But in this case, God is a God who does not think of himself but think of his servant. Kanami, pastor. Yeah. Pastor, why nakita Why panahon? nakita panahon. Last word, Pastor. So, amo na siya no mga kautoran nga ang aton nga gintun-an subong nga semana amo ang pagka mapasensyahon gid sang Dios, Yes. no? Alin sa pagsugod kag akon nakita diri nga kung imo pagid tun-an sa umalabot pagid nga mga teksto kag mga libro sa Old Testament, imo naman tun-an ang major and minor ining nga theme, makita gyapon nimo balik-balik ang pagka mapasensyahon sang Dios kag mapasinayloon sa Bisaya pa ang Dios nga mapasinaylohon, no? A forgiving God. Kag kabay pa nga hindi kita pastor kataka sa pagpalapit sa iyaman. Kay siyempre ang nagapalayo hindi ang Dios, ang nagapalayo kita nga mga nagaalagad sa iya. Yeah. Mga kautoran, madamo pagitani sa amon nga ipakigbahin sa inyo galing way nakita panahon, Way Pastor. nakita panahon. Pero let's continue, Pastor, sa aton discussion next week. Kay kanami man sa aton leksyon. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kay langit no namon nga amay. Salamat sining panahon nga imo ginhatag sa amon. Kabay pang mga insights, mga lections nga amon na po sa sining semana makahatag sa amon sing dugang nga kadasig kag kainit sa pag-alagad sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.